Sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Richard Hilangre Makaksyon, ang Bacolod City Public School Teachers Federation President. Sir, good evening. May gabi Action Bray, kag sa tagpalamati sa Action Radio, may gabi sa inyo matanan. Any reaction, sir, daw mayo ning gusto matabo sang Comelec subong i-apilar nila kuno nga dulaon ang tax lato, sir, 20% kag hatagan kamo sang overtime pay pagid, no? Agod makabaton kamo sang ayan-ayan. Any reaction sina, sir? So, do ka maayo man pamatian sang proposal sang aton nga Comelec nga i-apilar nila ang nga dulaon ang taxes, no? Pag kabay pa nga matigayon ini kay siyempre sang 2019 ang gidbaton nga honorarium sa aton nga chairman 6,000. Sa subong naman niya 2022 7,000. May mga allowances ini siya Action Bray mo, no? Okay. So ang gross ang chairman sang 2019 9,000. Ang chairman niya subong ang gross 11,000. So kung tanaw naton nagdako siya almost 2,000, no? Ang sa subong abi. Pero tungod sang ginapataw nga taxes nga 20%, ang manito na lang bala sinisang aton nga chairman. Sang 2019 ang nanito ya 8,550. No? Ang sa subong ya kung may tax 2,200 nga tax, ang manito ya sini 8,800. So may imbes nga siling mo do 2,000 kitang increase sa subong abi nga 2022 against to sang 2019. Ang net increase lang sang chairman 250 pesos. So tama ini ka makaulugot sa part sa aton nga mga BEI kay doga appear lang nga magbalita kaning Comelec ng paumpaw lang niya may tax kayo na 20%, we will increase you 2,000. So kung sumahon mo gali, kung magsigi ning 20% nga tax, ang ma-increase lang gid sang BEI ang chairman 250 pesos lang gid. So na again ang 2019 8,550 ang sa subong ang manet niya kung may tax ni 8,800 kundi nagdiferensya lang 250 pesos again sa 2019. So kabay pa nga hindi ini siya nga istorya kuris-kuris. so kabay pa matigayon gini ni Action Bray kay inang ginapasalig nila nga nang maglapaw bla sa 24 hours na nga duty sang teachers kay almost 2 days na ina. Yes. Nga tagaan nila kuno sang overtime. Dire mismo sa memo nga nakita naton kay ina sa Comelec. Nga ginusisa nila kuno patakaran sang civil service. Ang civil service kini nagahambal ya nga ang overtime mahatag lang ya sang agency siya mga empleyado. So ang teachers kay ginhankuan niya malang niya nga honoraria, hindi niya kauling ng empleyado. So therefore, ginako yung mga hindi man ni hindi man ni matagaan sa overtime kay magpa-overtime kaya sa imo nga empleyado according sa civil service. Di may kuan ka, i-justify mo tapos kadamo pa na sa mga paper supports, no? I-support mo. Tapos ting takaran nga pang giyay nga empleyado mo siya da regular. Yes, correct. So meaning ginako mas sa Comelec nga hindi ya matagaan sang overtime. So in short, paumpaw ngambal ba sa Comelec ni tilabanan ni sa daw sa subong lang pananaw nato kay almost lapit na lang 1 month lapit ang eleksyon. Mahulog ini siya sa istorya gisi o kuris-kuris kung hindi nila mapatigayon Action Bray, no? So kabay pa nga tagaan man nila sa kalipay ang aton nga mga BEI kay nang 8,800 lang net compensation niya na after sa 20% ka tax. Kaso nga makusar ka dira hindi gini kabayad. Correct, no? Subong nga daan, mainit ini siya nga eleksyon.
So, nagapasalig man ang kumilik nga tagaan nila sa abogado kung maakusar, pero ti kalugay na kung kisa. Kabay pa nga kung way tamang inapangayo kung akusar atong teacher, Aha. sige, dabla mga dason nga mga inadlaw, may response na dayon nga may abogado, hindi kay masigla sinimana pa, ma-request ka pa tudo. Aha. So, amo na to be frank, kung hindi mayo ang mayo lang din naliga niya si Attorney G.C. Suarez, yung nag-response sila yun niya. No? Okay. So, how about sa ibang provinces? Alam na gid kung kinanglan nga national gid yang imo nga pangayuan sa bulig nga kumili kag hindi mag-response. Aha. So although nga hypothetical ini siya no, Yes, so katabo ini siya ang aton nga DepEd ti mabulig sa pagmonitor sa mga harassment sa kaso sa mga teachers in kaso. Pero ilang man ang akong pangayoon to sa kumilek, so kabay pa nga magdasig ang response ng kumilek. Aha. Kay kung gina-hire mo ang isa ka tawo, imo na responsibility iya nga security mo no. So bisan timbang mo gani boy mo da iya kung suguon mo to mabakal sa Tiangge kag nadala sa siya. Ang ospital sa niya sa labton mo. So the same with our teachers kay gin-hire sila. So dapat nga pamatud-an nila sa kumilek kung hindi ti ang aton mga teacher ya ti matalaw makakuan na luyahan lang magserbisyo sa aton nga election. So correct. We are just doing that for patriotic duty. Although nga ti compensation mayo man kung okay gid no. Pero ti diri nagapakita nga ang ginhambal sang kumilek nga increase nga 2,000 kung hindi ni madulang 20% sa tax value wala ina siya. Wag So no. kuan gina siya nang palupad lang na sugilan action by. So ang chairman amo to yung himuon 11,000. How about a member sa sir the same lang? Ang member 10,000. So ang yan nga net compensation 8,000, may increase na siya nga 400 against ang 2019. Okay, ang net sang members ang 2019 7,600. So meaning kung mag 8,000 sa subong, may 20% pa siya nga tax, so 400. So tani kung wala sang tax, medyo malipay-lipay aton. Although may 5% kami nga tax sa Action Buy, no? So bisan 5% na lang malipay-lipay naman ang aton ng mga BEI, no? Nga at least maka-gross sila 11,000, ang member 10,000, no? Kag makaptan lang nilang kwarta. So unlike sa subong ya nga gulpihan ay sa 2019 5% lang ang tax, subong ya 2022 ginhimo nila 20%. Susko. So pay naton ginkuan ini mo gin-file sang ACT Teachers Party List sa Congress nga dulaon tani ini. Kag para madula ini supposedly may counter House bill man ang may Senate bill man. Dali kay ang mga senador tinapaslawan nga kuan sina mag counter bill. So nagkuan lang, nag-close lang ang Kongreso. Why na matigayon nga madula ini nga 20% nga taxation. Why takabalo kung paano ang pamagi sinisang kumilek. Ayon nila kuno sa BIR, pero dapat layi man nagyapon ang magkwandra mo. Gali kayong BIR na matudlo naman. May lay kita sa taxation. Taxation, ano man ang implementation man lang kami di. Kami man lang implementor man lang kami dito kamo sa Senado, sa Congress kamo. Amo na sa Action Buy, no? So, why duwa-duwa kita ni kay gina-govern kita sa mga Republic Act mo ngalang-alang na ini. Gani man, budlay sukto ng 203 billion pesos pero ang inyo nga 11,000 daw pagbato nyo kulang na, no? Amo gani nang isa pa ginalainan buot sa aton nga mga teachers sa mga naka-insindi sa sumunod na katabo. Nga kulang kita sang kwarta tong ang 203 billion why pa masukot, no? Ibut di kisliya kasukot bisa magkinaano. Dapat si BIR amo ni gurong failan ta kaso daw ay kabuga perform da. Anyways, balik ta di sa aton nga istorya. So kamo tanan subong sir do preparado na gid man sir, no? Ang mga teachers naton. So preparado na gid pa kami Action Buy sa subong kag nagaulat na lang kita sang final gid nga final ceiling kag testing na gid, no? Sir, ano-anong mga risk go gid sir nga akaina na mention ko naman ang iban. Pero ano pa gid ang iban nga mga risk go sir sa mga teachers naton during sa amo na bing nga mga sa election time?
Ating primary nga risgo dati makusaran ka no Makusaran. sa during election time action by. Okay, importante, no? Oo. Aha. Kung sa mabuyayawan ka pa da, Oo, ikot-sukot-sukot ka amoy pa. na siya, no? Importante, no? So, amon tapos ba, batunon mo gamay, pero ang kutsukutso kag ang yaw-yaw sa imo sang butante, di hamak. Oo, mo gina siya, oo. Oo. Galing kiti, pasalamat na lang kita sa inyo nga mga teachers kiti, bisa magkinaano, bangod kiti, gobyerno kita, naga-upod lang gid kamo para mahuman ini tanan-tanan, sir, no? Oo, mo gina siya, oo, kay patriotic duty na namon action drive mo. Aha, sige. Sir, ang imo na lang big one, kiti do ikaw mismo gahambal nga ba sa istorya kuris-kuris ning party sa pagdula sang na tax nga 20% kag ang overtime nga ini do ka labo man ning gali man. Ang imo na labing hangyo na lang sir sa butante sa panahon sang eleksyon sometimes ang aton sini mga teachers sila binigay kong chairman ka stricto ni sila kiti risgo ila ni tanan So responsibilidad. sa ating mga BI, sige lang, we will just do our patriotic duty. Kung mag-abot yung mga daw medyo may increase, pasalamatan naton. And then kung may harassment nga matabo dira, so ara lang aton nga DepEd kag aton nga Alliance of Concerned Teachers Action By. Aha, sige. Sir, salamat gid sa mga serbisyo. Mayong gabi. Mabuhay ka, sir. Mamayang gabi kag thank you very much. Action Firing Line.